Handa naman ang Police Regional Office Western Visayas sa pag-deploy sang ilang mga personnel pagkato dito sa Rehiyon 12 kasunod sang nagluntad nga 7.8 magnitude nga linog nga nakaapekto sa madamo nga parte sang Mindanao. Pahayag pa ni Regional Director Police Brigadier General Randolph Tuanyo, gilayon nga magaresponde ang talatapan kag magapadala sang dugang nga mga personnel kung magmando na ang Police Regional Office Headquarters nga maghatag sang suporta sa relief kag response operations. Suno kay Tuanyo, preparado ang ilang mga personnel nga magbiyahe pagkadto sa Mindanao agud magbulig sa mga komunidad kag mga residente nga naapektuhan sang linog. Dugang paniya importante gid ang koordinasyon kag pagbinuligay sang tanan nga ahensya sang gobyerno ilabi na sa tiyon ang kalamidad, agud mapadasig ang pagresponde kag paghatag sa nagakaigo nga serbisyo sa mga nagakinahanglan. Samtang padayon ang pagmonitor sa PRO6 sa sitwasyon kag nagahulat sang posible nga direktiba gikan sa Central Office kaangot sa humanitarian kag disaster response operations.